Ginkumpirma sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kung NDRRMC nga naglabot na sa 8 ka mga individual ang napatay bangod sa epekto sang habagat kag sunod-sunod nga mga bagyo. Sa pinakauling data sang ehensya tagduha ka mga individual ang ginbahuyan sang kabuhi sa Rizal, sa Batangas, Benguet kag sa La Union. Ang gintunaan sa ila kamatayon among landslide matapos natampukan ang mga inisang duta mayaraman sa mga nalumos kag nakuryente kag napilpilan sa mga bato sa rockslide. May pila naman ka mga individual ang padayon pang ginapangita tubtob subong. Padayon naman ang pagbahang may eksperyensahan sa pila ka area sa Ilocos Region, Central Luzon, Mimaropa, Cordillera Administrative Region kag Calabarzon bangon sa wala untat nga pagbubo sang mabaskog nga ulan. Base sa data nga ginpagawa sa NDRRMC, masobra 124,000 ka pamilya na ang kung naapektuhan bangod sa malain nga tiempo. Hindi naman magdubo sa 2,500 ka pamilya ang nagapabilin pa sa karon sa mga evacuation centers. Naglabot naman sa 12 ka mga individual ang natrap sa sulod sa ilang balay sa Purok 2, Barangay Gisad, Surong, Baguio City bangod sa landslide. 3 ka mga balay ang nalakip sa mga landslide. Sa subong nakita ng 5 ka mga individual kagin pangdala sa ospital apang 7 sa ilang padayon sa gihapon nga pangita sa nagapadayon nga search and rescue operation sa mga otoridad.